Samantala, gamay lang nga units sa isang Western Visayas Transport Cooperative sa Iloilo City ang ginparehistro sa Service Contracting Program sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Raymondo Boyet Parcon, ang chairman sang amo nga kooperatiba, iya ginpahayag nga isa lang ka ruta ang ila nga ipasulod sa amo nga programa para lang sa compliance ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay Parcon, hindi sila sigurado kung on time ang bayad sa ila sang gobyerno. Ginpahayag sini nga gid nila nga masarangan Ginpahayag sini nga indi gid nila masarangan ang ila pierde pananglitan indi mag-abot ang bayad kaangay sang sitwasyon sang nagligad nga tuig nga may libre sakay apang wala man nabayaran ang mga drivers. Sa ila pag-compute suno kay Parcon, tuman man kagamay ang ila mangin ginansya, ilabi na nga indi man madamo ang pasahero sa tanan nga tion. Kun lantawon gani suno kay Parcon, kun kapitalan nila kaga maatrasar ang bayad, madugang pagid ang palasaanon sa mga driver kag operators. Nahibalo nga tuyo sang service contracting program nga mag-provide sa commuters sang mas safe, mas hapos kag mas barato nga transportasyon samtang ginasigurado nga estable ang income support para sa drivers nga apektado sang nagasaka nga presyo sang gatong. Sa idalom sini nga programa nga ginanunsyo mismo ni President Ferdinand Marcos Jr., mahatagan ng commuters ang 20% nga discount sa plete kung magsakay sa accredited units. May dugang pagid nga 20% discount sa mga estudyante, senior citizens kag persons with disabilities nga sunod sa existing transport discount policies. Depende sa co-op, no? Kahit isang nagaligad nga sa nga simana, why kita nag-intra, no? Kahit na-compute na kanto nga perdi kita, no? Imagine mo, ang aton nga student is sa 40%, ang aton nga minimum madagan sa 9 pesos lang, no? Kag ang aton nga regular, minus 3 pesos, madagan sa 12 pesos, no? Ang aton nga regular. Kag once nga kapitalan naton ini, kag madili, siguro madugang magit ining burden, kag dugang magit nga sakripisyo sa aton nga cooperative. Si Raymondo Boyet Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative.